Sa Bacolod, Aksyon! Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:06. Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa papangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Biyernes, Agosto 13, 2021. Makitaan kita live sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod. Kag mabatian pagit sa www.actionradiobacolod.com.ph. Ang inyo balita, Aksyon and Defensor. Kag karon sa atong mga headliners, una sa mga balita lokal. Publiko gina-encourage nga magdoble sang face mask. Special voters registration sa Barangay Mansilingan, wala na padayon. Sa mga nagapangulang nga balita nasyonal, kaso sang double vaccination ginausisa sang DOH. Pilipinas low risk sa Marburg virus. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:08. Detalye sa nga mga nagapangulang nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Good day everyone! Ako gali si Defensor of Aksyon Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Aksyon Radio. 28 years na ko di sa Aksyon Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon dramo diri sa Aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Aksyon Radio. Aksyon Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagaman apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga Pagsiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang nagsaglit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga pagsiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang nagsaglit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa aksyon!
Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:15, kagkaroon sa detalye sa nga itong mga nagapanguna nga balita lokal. Ginaduso ni Governor Eugenio Jose Lacson nga magdoble sang face mask, magsuksok sang face shield kag ipabili ng social distancing. Ilabi na nga may na-record nga kaso sang Delta variant sa syudad sa Bacolod. Sunod sa gobernador, para sa mga nagabiyahe pasulod sa probinsya, ipadayon ang pag-require sa ila sa negative nga RT-PCR swab test result. Agud masiguro nga hilway kag hindi carrier sang virus ay nagaabot. Lugang pa, disiplinahon ang kaugalingon bangod posible nga maabot ang giun nga hindi na makontrol ang virus kung wala nagasunod sa ginapatuman ng mga safety measures. Pahanumdum sa gobernador sa mga empleyado sa Kapitolyo Provincial nga kung mahimo pagwa sa opisina, hindi na maghapit sa kundiin pa kag magdiretso na sa pagpauli. The same. The message is the same. No? Double face mask, face shield, distancing, hygiene. No? So it hasn't changed. No? Now for travelers, it has been already almost a month that you require a negative RT-PCR test before you get into the province. Samtang ginklaro ni Negros sa Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga ang tanan nga bakuna nga gindonar ang ginhatag sa A1 to A3 priority list. Suno kay Lacson, amat-amat na ang ginpanagtag sa mga local government units ang 1,070 ka vials sa US-made vaccine nga Moderna. Ginpahayag man sa gobernador nga kung makita sa ila data na nagumpisa na sila sa pagpabakuna o kung pagbakuna sa A4. Inibangod nag-abot na ang kapin 3,000 ka AstraZeneca vaccines ngayon bakal sa Kapitolyo. Sunod sa gobernador, ang local LGU na ang magadesisyon kung kay sino ihatag ang mga bakuna nga ilagin bakal, samtang ginapasunod naman ang ginabakunahan kung ang supplies ng COVID-19 vaccines ang gikan sa gobyerno nasyonal. Any vaccines that is donated up to A3 lang din. Ang A4 atong AstraZeneca na din bakal na ako. Since ato na iyat ipagusto kami na kung sinong bakunahan nato sa Jutay para nag-abot. Sa Jutay kita nag-abot. We ordered for 50,000 individuals. Ang nag-abot I think is only good for 3,000. Ang dugang palayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson. Ginpagamaayos ang lokal nga pamunuan sa Commission on Elections sa Concomelec sa syudad sa Bacolod nga kansilahon ang kuntanig patigayon nga special voters registration sa Barangay Mansilingan Subong adlaw. Sunod kay Bacolod City Election Supervisor Attorney Katrina Kanya, ini nga desisyon ang ginhimo sa iyang tatapan matapos na maglain ng pamatsyag sang isa sang iyang personnel nga gidayunaban nga ginpaidalam sa COVID-19 swab test. Dugang panikanya, mahimo nga ila na lamang nga i-reschedule ang mga aktibidad sa bulan sang Setyembre. Sa piyagabahin, kanselado man ang ilang mall registration nga gintala na ko tanig buwas nga adlaw. Ini nga lihok sunubay kanya ang kabahin sang precautionary measures nga ginpatuman sa nga ila tatapan samtang nga ila paginahulat ang resulta sa swab test sang iya nga empleyado. Ginpaidalom na sa lockdown sa Emergency Operations Center kon EOC kung mga opisyalis ng Barangay Banago ang puluyan sang 71 anyos nga lalaki nga nagpositibo sa Delta variant ng COVID-19. Base man sa impormasyon nga ginpagawa sa Department of Health Region 6. Sunod kay Banago punong Barangay Ricky Mijares, personal nga nagpadulong sa puluyan sa pasyente si Dr. Chris Surungon para sa pag-lockdown kag duwat nga pagpaidalam sa swab test sa mga persona nakit na ang mga miyembro sa pamilya. Dugang pa ni Mijares, wala naman sa dapat kabalakan ng mga residente mangudyar na nag-estar sa isa ka pribado nga subdivision ng mga pamilya. Sa naibaluan, nga antes pa managwa ang resulta sa genome sequencing sa pasyente, ini ang una na nga naka-recover sa COVID-19 kag nakakompleto man sa kinahanglanon nga mandatory quarantine sa isa ka hotel sa syudad sa Bacolod. Nagdala kami di pulis, kag sinamon, kay batik to ni Dr. Surungon, i-swab ni sa luhat. July 15 sa swab mo, nagwa ang result siya July 17, positive. In isolate siya sa isa ka hotel di sa Bacolod. Sang 3
pagtapos ng quarantine century, depende na ko kay Dr. Chrissy, kay sirada na mo ni area, ni-lockdown siya, lockdown gate. Ang kabahin sa pagpahayag sa kapitan sa Barangay Banago, Ricky Mijares. Sa iban pa nga balita lokal, nagapabilin nga limitado ang inbound travel sa syudad sa Iloilo sa piyak nga ginpapanaog na sa Modified Enhanced Community Quarantine ang status sa executive order nga ginpagwa ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas na saad sa Section 4 sa EO nga nagapabilin nga wala sa leisure travel halin Negros sa Occidental kadto sa syudad sa Iloilo. Hindi apektado ang biyahe sa goods kag cargo apang kinahanglan nga kada cargo vehicle may 3 lamang kasakay dala na ang driver. Wadi lamang makasulod ang apor apang kinahanglan sundon ang guidelines o kung guidelines ang syudad. Para naman sa non-apor, kinahanglan nga magsunod sa SPAS system, magpresentar sa negatibong RT-PCR test sa sunod sa 72 oras antes ang petsa sa pagbiyahe kag valid ID. Kalakip sa kinatubutan sa inbound travel, ang mga returning overseas Filipino workers nga gin-facilitate sa OWA kag gin-endorse sa lokal nga gobyerno sa syudad. Kag returning Iloilo City resident nga subject man sa gintalana nga guideline. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:21. Sa pagbago-bago sa klima, hindi malikawan sa Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa bakolod, Aksyon Radio.
sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sagsang anong nakalintangan Responsable at ang balita Pagdahil na ipalang na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalangga Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampagan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan ni Huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department. Ito sa atong mga nagapanguna nga balita national, ginausisa na sa karon sa Department of Health ang kaso sa double vaccination sa diin isa ka individual ang maka-duwa ka beses nga na fully vaccinated. Sunod ko'y Health Undersecretary Maria Rosario Berhere. Nagbahigangot ng otoridad sa natungdan nga vaccination sites agad mahibaluan ang kompleto nga detalye sa natabo. Dugang pa ni Berhere, wala pa sang penalidad para sa mga persona nga nagbaton sa double vaccination apang ginpahayag nga kung tani, ginpamensarman sa nagbaton sini nga may mga tawo nga wala na bakunahan tungod sa natabo. Ginapilar ni Berhere sa mga individual nga na fully vaccinated sa makadua ka beses nga mag-report sa anuman nga side effects sa ilang nga vaccination site. Samtang liwat ginpanumdom sa DOH nga wala ginarekomendar sa mga eksperto ang booster shots. Gin pa siguro sa Department of Health nga naka-low risk ang Pilipinas sa balatian nga nadulot sa Marburg virus, isa ka infectious hemorrhagic fever virus nga may kaanggid sa Ebola kasunod sa kaso nga na-detect sa Africa. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Berhere, yara ang posibilidad, rasong importante man ang preparasyon kag paghalong. Pero sa karon, taba kanunggo sa risgo nga mangin bag-o ini nga pamahog sa pungsod. Sunod sa World Health Organization, ang Marburg virus una na-detect sa 1967 kag may kaanggid ini sa Ebola virus nga panarag sa nagaka-record apang may kapasidad nga magresulta sa outbreaks kag mataas nga fatality rate. Aksyon Radyo
Radyo Philippine Standard Time para 6:30. Bisa naka-ECQ ang Metro Manila, padayon ang napulo ka libo ka pesos nga programa sa isa ka grupo sa mga kongresista. Yag ginapangunahan ni Ane House Speaker kag Tagig Pateros Representative Alan Peter Cayetano. Suno kay Cayetano, via Zoom ang pagpili sa 45 ka beneficiaryo sa kada lugar kag ginadulong sa mga puluyan ang financial assistance agud manikawan ang ginutok. Gitayag man ni Cayetano nga nagapadayon man ang ila emergency relief and rehabilitation program, SAR Store program kag medical assistance program agud nga makadulong sa bulig sa pumuluyo. Kung ang pananaw ng gobyerno ay tayo ng public officials ay tayo ay solusyon na naghahanap ng problema rather than parang umiilag tayo pag o yan na naman may tao na naman may dalang problema o problema na naman niyang harapin natin. So kung yung attitude natin ay tama, maghahanap tayo ng paraan eh. So for example no, sa ating programa na emergency relief and rehabilitation, sa ating sari-sari store program, sa ating pong 10,000 ayuda at doon din po sa ating medical assistance program, kahit ECQ po, tuloy-tuloy. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:31. Kaginyogin pamatian ang kabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Biyernes, Agosto 13, 2021. Sa liwatang nyo itong balita, Aksyon ang Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.